namon nga programa para ini sa inyo tanan. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Naisyaga Joke Time! Lo, amo na ganing problema eh. Tungod, hindi ko mabaton nga madulaan kami sa komunikasyon nga duwa. Gusto ko mabatian permi ang tingog niya, lo. Ay, gusto mong batian tingog ya perme? Oo, lo. Record mo eh. Si Lolo, bala mo. Gina-joke ko lang ikaw. Ano abi kay do? Pamatsyagan ko, grabe gid ang kasubo mo. Subo gid kaayo, lo. Ato blang do pamatsyagan mo, do wala naging kamoy siyang tsansya nga duwa? Lo, Ay apo, mga pagtilaw lang ini sa inyo relasyon. Ginalantaw kung diin kamo kutob kag kung ano kamo kabakod sa isa kag isa. Kinahanglan ang pagpalanggaan ay may sakripisyo man. Kinahanglan may pag-insindi kag may pagpatawad. lo, Oo. Ay, kami ni Lula mo siyang una mo man na. matuod ka, lo. Oo. Kita mo, permi lang ko yan niya ginapakdol sa labador. Ikaw, balalo, damo ka gid bala na balaan ng istorya. Hindi ko lang mabalaan kung matuod ng ginahambal mo. Tuod na po. Ang iban joke man eh. Apo, hindi ka magkabalaka. Istoryahan ninyo ini ni Catherine siyang maayo. Kag kung ano gid man ang mga desisyon niya, batunon mo. Insindihon mo. Kag paminsyaron mo. Nga kung kamo ginaya. Lolo Ilyong, ay, ari ko Uy, mas kubado? Mano ka de? nakabatian kong inyong mga ginaistoryahan. Ate, natural naman na kay kotso-kotsiro kay. Oh, Dito mas kubado. ay, kung ako ya Daniel, hindi ko yan magsugot nga madulaan kami komunikasyon. Ay, Oo, hindi ko yan magsugot kay nga kung mag-eskwela na dito yes Catherine, damo na siya sa makilala. Migo dyan, Roy, anong inapaligban mo man? Migo Krister, mayo kay ka di sa ginatambayan aton. Oo, ginaulat ko di gani si Ariel kag si Rodolfo. Mayo ba? Ginapangita ko di sila ni Nunali. Si Ryan kag si Aldrin. Dugi-dugi, naman di sila guro Madala naman di sila sang ilim nun ta. At iway niya problema kaya raman niya si Ellie madala ni Saturn. Atiyo upod naman na sila ni Ricky. Anong inapaligban mo? Migo Krister, galibog ang ulo ko. Ano na dyan, Royaw? May babae ako nga naluyagan. O galing may nagapangaluyag man siya nga iban. Ati pauna-una kamo eh. Do batyagan mo gani nga may tsansa, halaha? Nay, taga iko B500. Ano? Mangayo ka sa akon sang 400? Abi mo hapos lang mangita sang 300? Bisan 200 gani ayawa na ta. 150 pa. Ay, bisan 100 bala subong budlay na pangitaon. O ari 50. Nay, ibalik mo sa akon ang 30 ha?
Kung ako ya Daniel, hindi ko ya magsugot nga madulaan kami komunikasyon. Ay, Oo, hindi ko ya magsugot kay nga kung mag-eskwela na dito ya sa Catherine, damo na siya sa makilala. pati ka na apo ka Tito Mas Kubado. Lolo Ilyong? Oo, ay Lolo Ilyong, Daniel. Nga halin nyo gidabi ka paantos ang kogalingon nyo. Nga muadaan ka mo sa komunikasyon. Para magbakod ang relasyon, dapat sige ang komunikasyon. Diba? Mas Kubado, dila gani mapamatudan kung matuod sila nga nagaluyagay nga duha. Kaya nga away sila sa komunikasyon pero ara gyapon sa tagipusoon sang isa kag isa ang pagpalanggaanay nila. Ay Lolo Ilyong, hambal mo lang na iya. Pero sa kadugayon, nga wala ka mo komunikasyon, ay mamatamat niya dula. Labi na gid ko may nagapro palapit sa imo nga tawo nga nagapro pabatsyag man. Tapos ang kakulangan tuya sang palangga mo. Ha, ginapun-an niya? Tapos gid. Tay, nakatulon ko ba to? Ano? Nakatulon ka ba to? Oo, tay. Tay, nga ginakwat mo ko. Tay, nga ginataktak mo ko. Para magwa ang bato nga natulon mo. Tay, ibutang na ko, nagalingin ulo ko. Oo, anak. Anak, ano ba lang nga bato ang natulon mo? Dako gani, tay, tapos may litra pa nga nakasulat. Ano? May litra nga nakasulat? Ano nga litra? Kwan, tay, ginbasa ko to mo. Ang tinaga nga nakasulat, amo ang biak nga ba to? Animal ka nga bata ka? Gipakulbaan mo pa ko? Biak man lang gali nga bato ang gingkaon mo? Tay, ano nang ginakuot mo sa bulsa mo? Ang bala ko bala sa tirador ko, ipaugom ko rin sa imo. Ay, hindi. Catherine, sorry kung ginagamo ko ikaw sang una, ha? Kamu ni Daniel. Enrique? Oo. Sorry kung ginadali-dali ko ikaw. Kay balo ka naman. Natunan ko na ikaw nga palanggaon. Daw hindi abi ako magkapati nga. Amo na ako sini pero mas ginpili mo siya. Enrique? Oo. Gani subong. Pwede ba lang mangin friends na lang kita? Sure. Okay. Salamat. Sugod subong. Mag-abya na kita. Salamat, Enrique. Sa pagkamatuod lang gani, Ano ina? hindi na ako makasiguro kung di kami kutob ni Daniel. Kung may ara gid man kamo nabatsyagan sa isa pag isa. Wala naman ako sang mahimo. Hindi naman ako magpamalabag. Pero ang akon mga ginikanan, Ano? hindi sila magpasugot nga mag-boyfriend ako kung hindi ako makatapos sa pag-eskwela. Ano? Oo. Nagalibog ang ulo ko. Catherine, ginikanan mo sila. Respetuha ang ila desisyon. Kung magamugid man sina. Enrique? Oo. Pamatii sila kay ang mga ginikanan. Wala man nagahandom siyang kalainan para sa ila anak, kundi gusto nila nga mangin maayo ang pagpadako sa ila bata. Ba? Daw piyo ka. Daw may buot na kuno. May punto ka, Enrique. Oo. Gani, pamatii sila. Ako,
Gapasalamat ako nga okay na ta subong. Kag kung makakita na kami ni Daniel, gusto ko nga istoryahon siya. Matuod? Oo. Naintindihan ko nang nabatyagan ninyo nga duwa. Diyan pa. Siguro, may nakapapitik sa balatsyagon mo. Luwa sa ako, no? Ha? Ako kuan. Basta. May balaan mo lang ina. May pa siguro. Makatapos ako diri karon kaon. Manawag ako kay Catherine. Tawagan ko siya. Kamustahon ko siya kung okay na siya dito. Tani, ayos lang si Catherine. Nahidlaw na gid ako sa iya. Dasigon ko na yung pagkaon nag-vibrate ang cellphone ko. May nag-text. Abe, basahon ko. Si Catherine niya. Abe. Ari. I-open ko. From Catherine. Hi. Gagwili balakita makakita ay. Mahihambo sa ibo. Love you. Kasweet gid sa girlfriend ko. Nalipay gid ako. Pero nga gusto niya nga magkita-anay kami man. Ano ayan ang yambal niya sa akon?